Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga headlines, paggamit sang quarantine pass sa syudad sang Bacolod ginpalawig sa tubtob Setyembre 30. Mga bikers gindilian na nga makasulod sa Concepcion, Talisay. Sa mga balita, national recovery sa COVID-19 sa Pilipinas malapit na sa 230,000. Plano nga liwat kapag pangatake na punggan sang security forces matapos na diskobrehan ang bomba sa Hulu-Sulu. Sa balita international, package nga may unod hilo kag nakapangalan kay Trump na balabagan sang otoridad sa Estados Unidos. Sa sports, PBA veteran Sonny Toss nagretiro na sa paghampang. Balita entertainment, Casey Concepcion na starstruck sa birthday greetings ni Shakira. Samtang sa balita special, aton pag-istoryahan ang mga 7 types of plantita. Aksyon Balita Morning Edition. Mayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Lunes, Setyembre 21, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabot. Kag Aksyon John Diaz. Kag karon sa detalye na sang lakat sang panahon. Las 3 kainas ang kaagahon, ang sentro sang Tropical Depression Marce ang nakitaan sa 1,300 kilometros na sidlangan na aminhan na sidlangan sang extreme northern Luzon nga may dalang nga kabasguhon sang hangin nga nagrabot 55 kilometros por ora kag pagmadlos nga 70 kilometros por ora. Samtang isa naman ka low pressure area kun LPA nga nakitaan 75 kilometros sang naminhan na sidlangan sang Borongan City, Eastern Samar. Ang Visayas ang mangin magalumon nga may lap-talap na nga pagulan kag thunderstorm bangod sa LPA. Ang Palawan kag Occidental Mindoro ang mangin magalumon tubtob magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pagpanaliti bangod sa localized thunderstorms. Mahina yung tubtob kasarangan nga huyop sang hangin sa naminhan na sidlangan padulong na aminhan na katundan ang magaluntad sa Visayas, Palawan, Kalakip ang Kalayaan Group of Islands. Kalakip man ang Occidental Mindoro nga may makanay tubtob kasarangan ang pagbalog sang baybay. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental yara sa 24 degrees Celsius, tubtob naman to 29 degrees Celsius. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 7:13 ang nagapanguna ng mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. All right, good morning. It's a happy rainy Monday. Aksyon Dorel, happy rainy Monday sa tutanan nga mga nag-monitor. Matulutugnaw nga Lunes, mga kaaksyon. Namigili ko may ginahulo ako sa kuska ko, no? Ay, Ngaulunan, Aksyon John. Naulunan. Para sa mga single. Kaghabol nga madamol. Yes. Ulunan nga manghumok, habol nga madamol. Yes, Ina kung may habol ka, no? Kung wala ka habol, wala ka pag idya budget, ano ba kalhabol? buta mo lang kamot mo sa nga tunga sa paa mo. Para mag-init-init. Yes. Good morning kay Sir Alex Fuentes. Happy morning sa aton nga 1 million viewers
Subong Yes, aga, good no? morning 1 million. Yes, Heaven, good morning. Rose Guevara, Marlene Diaz, good morning, Aksyon Radio watching live. Ali na siya, Dennis Richard Tiboruma, good morning, Papang J man, everyday Papang J, good yan. improve kag mami. Okay, naranasan sa Kuya J. Kuya, Tag-iya ka na tag-iya. karon. Okay, pag-iniyan Kuya J. Ah, Okay, okay, ko pag-ina. tag-iya, di ba? Ang papang do ko tigulang, nag-iniyan. Imo naman nga wala na Doral, mami na lang. Ah, yes. Have a nice day. Good morning lang sa 44 members. 44 na. Wow, lagyan pong tarpaulin. Mamaya mag-20 ko no, patarpaulin niya. Pero subong, Wala Japon. wala Japon. Nag-44 na lang. Basta ko, anyway, sa 44. Charot lang. 44 members ka Energy Funds Club. Ray Jan Tan Villalon. Bangon ka na kuno, no? Tulog pati si Ray. Tulog pa to saya. Ma-Earl, good morning. Good morning man kay Sally Acque de Sousa. Good morning, guwapa ka guwapo. Keep safe, both of you. Thank you. Abaw. Rose Guevara, Aksyon John, and Aksyon Dollar watching. Good morning, live from Alabang, Muntinlupa City. Keep safe and God bless. Padayon ka lang action dyan ha. Kami gina-update ko kay may breaking news ang nagluntad nga linog sa Surigao del Sur. Okay. 6.1 gid bala action dyan. Sige, sige, ano padayon ka na na lang danay. Lloyd Hepulani, Bituon, good morning, Aksyon John, kag Aksyon Dorel, God bless and keep safe. Jen Oisit Share, good morning, Aksyon John Diaz and Aksyon Dorel, monitoring always, shout out sa Energy Funds Club, keep safe, all of you. Thank you, man. Jen Oisit Share, Lisa Joy Ilon Amoroso, happy rainy Monday morning, Aksyon John and Miss Dorel. Yes, hi, Mads Naileris Aquino halong nandoon sa Saudi Arabia. Good morning sa tanan nga taga Purok Mabinuligon, Dos, Barangay Sumag. Labi na gid sa Guadalupe Ramos Inilon family. Good morning kay Kapitan Carmona sang Barangay Sumag. Evelyn ni Pomoseno, mayong aga Aksyon Dor kag Aksyon John. Good morning. Happy Monday and keep safe kuno hambal niya, no? Good morning man kay Bambi Padernal. Good morning Aksyon John and Miss Dorel. Isa sa aton nga mga top fan Aksyon Dorel nga naga-monitor karon naman nga aga. We also have Alma Ladag mayong aga sa inyo nga duha watching from Maninihon, Pahanokoy. Good morning no sa taga Maninihon, Pahanokoy, Aksyon Dorel. Ani Raffles, good morning Aksyon Radyo Bacolod. Happy blessed Monday. Watching live dari sa Okinawa, Japan. Taga Japan, good morning. Japan. Ohayou gozaimasu. Okay. Yes, correct na. Good morning kay Merly. Sir Rodney Harder, Action dyan, nag-monitor man siya. Good morning, Sir Rodney. Yes, go ahead, Aksyon Dorel. Din ka to. Annie Raffles. Hindi ko makita si Annie Raffles. Okay, sige. Stand by. Later na lang, sige. Aton ka mga ka-aksyon nga nagapangapit. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibody. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:18. Kagkaroon sa Italia sa nagapanguna nga mga balita lokal.
Formal nga nag-issue si Bacolod Mayor Evelio Lunavdiaz sa Executive Order 58C nga nagapalawig sa paggamit sang home quarantine pass o kun HQP kag check-up point sa syudad sang Bacolod umpisa Setyembre 19 tubtob 30. Ang among executive order ang gini-issue sang alkalde Sabado sang gabi Setyembre 19. Ang alkalde ang mayara sang emergency authority nga nagahatag sang poder nga makapatuman sang dugang health authority o kung nga dugang health protocol nga hindi maglapos ng 14 dias. Ang pag-usar sang HQP ang nagsunod o kung nagsugod ligad nga simana, Setyembre 6 kang nagtakop sang Setyembre 19, tubtob ini ang liwat nga ginpalawig. Nasaad man sa bago nga executive order nga ipatuman sa gihapon ang mga probisyon sa Executive Order 58A kag Executive Order 58B samtang ang Bacolod ang yara sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sa nabaluan, tuyo sang paggamit sang HQP nga malimit ang taho nga nagagwa sila tagsa ka mga puluyan. Mangin centralized na ang mga datos sabot sa COVID-19 report sa kada hospital sa siyudad sang Bacolod. Ini matapos na damlag lang ginaprobahan sang sangguniang panlunsod sa Bacolod ang ordinansa nga gin-author ni Councilor Cindy Rojas nga nagatukod sa Bacolod Healthcare Coordinating Committee for COVID-19 patients. Suno kay Rojas, chair sang Committee on Health, ang pag-aproba sa ordinansa ang nag-require na sa tanan nga hospital sa Bacolod nga magsumiter sa komitiba sang hospital census kaangay sang available COVID-19 beds kada adlaw. Dugang pa ni Rojas sa tion nga magtawag ang isa ka persona sa Emergency Operations Center dira may baluan kung ano nga hospital ang may available nga COVID beds. Suno kay Rojas, mas mahapos ini nga proseso para hindi man maiyawan ang ambulansya nga mag-check sa kada hospital angot sa available nga COVID beds. Bale, ang tanan nga hospitals, bale, they are obliged gidya by law nga mahatag gidya sang ilang hospital census aton nga committee. Bale, ang sina number of beds available nila every day, number of COVID beds nga available nila every day at 8 o'clock, they have to turn over that data. Bahin sang pahayag ni Councilor Cindy Rojas. Sa dugang pang balita lokal, umpisa kahapon Setyembre 20, 2020, gindumilian nga makasulod sa Barangay Concepcion, Syudad sang Talisay, ang mga bikers bilang tikang para sa health safety sa mga pumuluyo sa among nga barangay. Sa post ng City Disaster Risk Reduction Management Office o kung CDRRMO Talisay City, Negros Occidental, ginpaibalo sini ang Resolution Number 9 Series of 2020 nga ginpasar sang barangay nga ginbasihan sa pag-implementar sang among nga pagsulundan. Ini ang magalawig sang 15 kada sa records ng Talisay City Health Office as of September 20, 2020, 358 na ang COVID-19 confirmed cases ng syudad, 198 ang recovery, 147 ang active cases, kag mayara sang 13 kanapatay. Nagpatigayon sa coordination meeting ang gobyerno probinsyal sa Negros Occidental angot sa operasyon sa bagong COVID-19 monitoring system. Sa meeting nga ginpamunuan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial, gindiskusyonan ang mga concern may kantanan sa management ng COVID-19 patients kag mga intervention nga kinahanglanon sa contact tracing. Kalakip sa mga nagtambong ang mga frontliners, health workers, swabbing teams kag MIS encoders. Ginahibaluman sa meeting nga may gindugang nga RT-PCR machine sa Teresita Calandori Provincial Hospital agud mapadasig ang pagpagwa sang swab test results. Samtang ginhingyo sa Bacolod City Emergency Operations Center o kung EOC Task Force ang bulig sang Integrated Bar of the Philippines o kung IBP Negros Occidental Chapter agud ma-address ang pila ka problema na mahimo maidiyahan sang Legal Council nga may kaangtanan sa pila ka health protocols nga ginlapas angot sa pagtingwa sang syudad nga matap na ang COVID-19 pandemic. Sa meeting nga ginorganisahan nanday City Administrator M. Ang kag City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan sa Bacolod City Government Center sa itong Biyernes, duha ka isyu ang ilagin talakay kaupod si IBP Negros Occidental President Attorney Edmundo Manlapo Jr. Namo man ang nagpasiguro nga magabulig agud masulbar ang problema sang syudad. Ang duha ka mga issue may angot sa sala nga impormasyon nga ginbutang sa case investigation forms o kung CIFs sa mga persona nga nagpaidalom sa swab test kag ang pagbalibad sang pila ka COVID-19 positive patients nga ibutang sa gindesignar sang syudad nga quarantine o kung isolation facilities.
Kag sa katapusan nga balita lokal, dakop ang 3 ka persona sa buy-bust operation sa otoridad sa 2 ka separadong lugar sa probinsya sa Negros Occidental. Nadakop si Charles Bautista, 33 anyos, pumuluyo sa barangay San Rafael, Banwa sa Ginubaan. Nakumpiskar sa sospetsado ang 34,000 pesos nga ginapatihan shabu, 500 pesos nga buy-bust money, kag cellular phone. Nagkaradakpan man Sanday Christopher Leduna, 29 anyos, kag Raymar Carapida, 18 anyos, tanan pumuluyo sang barangay 6, siyudad sang San Carlos. Nakumpiskar man sa ilang 13,600 pesos nga ginapatihan shabu, 1,000 ka pesos nga buy-bust money, kag 600 pesos nga benta. Ang mga sospetsadong preso na sa custodial facility kag magapangatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis kaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghang. All right, and we're back. Good morning, Aksyon Dorel. Sa liwat sa aton nga mga naga-monitor na karon nga aga. Yes, good morning mga ka-aksyon. Action John, dali lang kami ginapag-greet sa aton si Mother Wilma. Okay. Happy birthday lang ko na Action John kay Nonong Antopina kag Pinggot Oaper. Subo nga adlaw, madamo ganyan salamat. Happy birthday! Happy birthday to you! Ay, support ako palakpak. Wala ka namin si mo, no? Yes. Imbis nga ako palakpak, no? Ako nga mo kasi mo, ma-download ko na dagay sa stinger nga na lang birthday para hindi ka iyawan. Sige. Kamahal ba na sa iyong mga talent fee, di ba? Good morning, Tanay. Good morning, Tanay. Good morning, everyone! Wow! May ginahulat sila di Lain ko na yung good morning. Pabayid ang ginahulat nila. Sige na, Abi ko muna sa Merly Dolido Magallanes. Good morning, Action John and Dorel. Abo man kay Tata Elias Dolido sa Barangay Paloma, Valladolid. Keep safe and God bless. Good morning, Lord Jan Pakigreet. Good morning kay Mrs. Dolores Heliada Balenya, listening from Agisan, Himamaylan. Kompleto bala, Lord John S. Diaz. Teacher ko rin before si Mrs. Dolores okay. Balenya. Taga Himamaylan siya. Yes. Doon naman ko do English, ano ko rin siya? English 4. English 4 mo siya. Oo. Go ahead, Action Dorel. Kay January Batiler, good morning. Dira sa may Cartagena si Palay. Tani makasulod na ta si Palay, no? Para makalagaw na tato. Kay Norma Ohoylan, good morning, Action Radio. Happy morning, everyone. More power and God bless. Kay Dennis, gaulan gali. Way kuya kabatsyag, kaya ko sulod balay. Man, pasalamat kay Dennis nga may atop ang inyo balay. Amo na wala ka kabatsyag. Kay Jesseline Tiangson, good morning, Action John and Action Doral watching from Mansilingan. Shout out lang da sa itinakda nga mga pulis nga frontliner sa Mansilingan. Okay, ginasign. Ginasign. Alright. Gian Tameses, good morning from Barangay Maaw, Bago City. Jocelyn Arisivita Olak, good morning man. Kay
January Batiler, pakigreet ko no family Batiler, kag Pabilyar. Ma'am Vanessa Mayo, good evening to you again. To you too again, watching always pag wala ako. Meaning, I'm on vacation. Pakigreet nyo lang Sure, ma'am. Soon it will be fall here in Med City, Rochester, Minnesota. Kung wala siyang laksyon dyan, on vacation siya. Okay. Sige, i-greet na lang siya kung gapon. Yes. Okay, Ma'am Vanessa, no problem. Yes. Bambi Padernal, good morning. Liza Joy, Elon Amoroso, good morning. Press Dennis. And Miss Dorel, ari lang ko di sa JR Torres Subdivision. Ay, wala siya gali abroad. Si Kaya Lisa yung profile Joy. lang guro do ka abroad lang guro. Pero ari lang siya guro. gali. So, pwede ta ginigili mahapit ang atong Facebook. Okay. Anak Yeah, na gali, sure, ma'am. but again, matag JR Torres Subdivision, Singkang. Barangay Singkang siya. Airport. Okay. Oo. Kay Miles Martir, good morning, man. Hindi Master Bless. Munde. Ay, Martir, Master good Bless. siya. Tulog po to ko si Master Bless. Yes, of course. Kaya Jose Habalia, good morning, Action Radio Bacolod. Keep safe, everyone. Kag sa family niya ko, no? Kay Smart Salcedo, good morning, Action Radio. Kag Day Dorel, energy, yes! Duwa ka energy. Yes. Energy. Imo na isa. Sa isa ta. Kay Ma'am Vanessa Mayhamaya, I appreciate you guys sa pag-read sa amon your greetings. Thanks, Gid Action Radio. Enjoy your coffee and breakfast. Yes, you're welcome, Gid Ma'am. Kay ginapain gid namo ni nga time niya para mang-greet sa tanaga commercial Yes. on air. Para hatagan ma-make man use, no? sang Appreciation. Yes, thank you so much. Miles Martir, please greet my brother Mario Martir. Happy birthday. Happy birthday to you. Yes, effort ni Mastigar Action na John. I wish you good health and happiness. I love you, miss you, bro. Take care and keep safe. Happy birthday. Mary Jane Mendoza. Ni Dennis Richard Tiboroma, if God's will, halonggid, no? Soon makita ay sila. Gani. Okay, kami gali. Sorry. Telma, love you, Seya, Orisoya, Ratnalida. Vamos, Isabela, good morning, God bless. Good morning sa mga taga-Banwas ng Isabela, ano? Good morning, Action John and Action Dor from M. Esmeralda Dolido, Franco Villanueva Osorio. Good morning, no? Jenny Batelier, good morning. Pakitamyo na lang sa tanan nga taga Kagay, Kamindangan, Sipalay City. No always gid sila kapamati sa inyo Action Doors and Action John. Jose Harrison Lapinig Hunlo is watching from Stonehaven, Granada. Lisa Joy, amo na to, good morning. Ming Galiago Gapis, good morning Action Radio, Ma'am Dorel Cabato, watching live by FB, Barangay Santa Rosa, Mursa, Negros Occidental. Yes. Hambal ni Ma'am Lisa Joy Amoroso Action John. Happy birthday ko no kay Marsha. Again, kanta naman. Happy birthday to you. Yes. Hindi mo tando? Saya ko no kasin sa si John Mark. Do ka name mo pa do kayo mo pa Ganyan kay Lord John, kaya very Lord ka gidya. Okay. Gamo gid mga tao sa mo yun. Stand by mga kaksyon. Antes kami di mag Lord. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:32 kag karon sa detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal. Naka-record sang 20,021 ka-recovery sa COVID-19 ang Pilipinas nga nagdala sa kabilugan nga 229,865. Naglabot naman sa 286,743 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa pungsod matapos nadugangan sang 3,311 kabago nga kaso. Ang mga probinsya nga nanguna sa may pinakadamo nga kaso amo ang National Capital Region o NCR nga may 1,435. Negros Occidental nga may 261, Laguna nga may 231, Rizal nga may 204, kag Cavite nga may 174. Ang Pilipinas naka-record sang 55 ka napatay nga nagdala sa kabilugan nga 4,984. Napunggan sa mga security forces ang plano naman kung taning ang pagpangatake sa probinsya sa Hulu matapos madiskobrehan sa Armed Forces of the Philippines, Western Mindanao Command, Westmincom, ang isa ka bomba. Sunod sa Westmincom, ang Philippine Coast Guard o na PCG Explosive Ordnance Disposal ang nakadiskobre sang bomba malapit sa talatapan sang Harbor Master kag Maritime Police Office samtang nagapatigayon sa area paneling sa Puerto Sang Hulu. Nadiskobrehan sang PCG team ang bomba sa nagpungko ang ido sa tupad sa nahamtangan sang bomba.
Gilayon nila ginusisa ang kagdiskubrihan ang duha ka electric blasting cups, 1 rifle grenade, 1 spark plug kag concrete nails. Gilayon ginkordon sang 35th Infantry Battalion ang area samtang EOD team sang Sulu Provincial Police Office kag Hulu Municipal Police Station ang nag-facilitate sang verification kag confirmation sa explosive. Samtang sa isa ka statement ni Joint Task Force Sulu Commander Brigadier General William Gonzales, iya naman gindayaw ang accomplishment nga nahimo sang otoridad. Madumduman Agosto 24 sa natabo ang twin explosion sa Kulu, sa diin ginkamatay sang 15 ka mga tawo kag 70 ang pilason. Sa dugang pangabalita luka nasyonal, nagapati si Cavite Representative Elpidio Barzaga Jr. nga si Speaker Alan Peter Cayetano amo ang magadaog ko ng Kamara liwat magapatigayon sang eleksyon para sa speakership. Ginhimo ni Barzaga ang payag kasunod sang tensyon sa Kamara bangod sa ginapaabot pagkambyo sang liderato sa idalom sang term sharing agreement sa tunga ni Cayetano kag Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Suno kay Barzaga, kung hindi pag-ianunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya gusto para sa speakership, ang mga mamalidha hilway nga makaboto kag si Cayetano amo sa gihapon ang mapilian sang kalabanan sa Kamara. Para kay Barzaga, mas maayo nga hindi na pagdayunon ang term sharing agreement agud masiguro ang maayo nga koordinasyon sa mga mamalidha sa idalom sang liderato ni Speaker Cayetano. Kag sa katapusan nga balita national, nag-issue sang notice of suspension ang Philippine Overseas Labor Office sa Konpolo sa Singapore-based Employment Agency sa kapaslawan nga matutukan ang concerns sa overseas Filipino worker. Sa statement, ginpahayag sang DOLE ang ginsuspend sa Apollo ang Union United Employment Private Limited tungod sa pagbalibad nga masettle ang reklamo sa isa ka Pinang household worker. Ginreport sang OFW nga ang ahensya nagakolekta sang hindi otorisado nga balayran halin sa iya sweldo kag napaslawan nga i-document ang iya deployment sa piyak sa accreditation sang Philippine Overseas Employment Administration o POEA. Ang suspension order epektibo sa sulod sang 60 ka adlaw. Sa bago gidamang nagsulod nga balita, gintay og sang magnitude 6.1 nga linog ang probinsya sang Surigao del Sur. Sunod sa Feebox na record ang pagtayog sa 65 kilometros na sidlangan sang Banwas sang Bayabas las 6:13 sang aga, Lunes, Setyembre 21. May kadalumon nga 77 kilometros kag tectonics ang origin sang pagtayog. Na-record ang instrumental intensity 1 sa Surigao City, Gingoog City. Wala naman sang na-record nga kalitan sa mga propiedad kag aftershocks bangod sang amo nga pagtayog. Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman mga ka-aksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang Kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa aksyon. All right, and we're back. Good morning, Saliwat. Good morning. Happy birthday naman, oh. Belated happy birthday kay Patrick Schwarzenegger. Wow. Schwarzenegger. Schwarzenegger. Very... Ano ganing Ano artista na kita gani? hindi Schwarzenegger ni Aksyon John. Oo. Ang squash do kalabasa na karon. Ano niya? Schwarzenegger. Gali, Schwarzenegger. Yes. Sorry. Schwarzenegger. Happy birthday. Happy birthday to you. Kaya mo na, Aksyon John. Go ahead, Akpundore. Laban lang talaga sa Laban. life. Dahil lang di na to. Kay Sir Israel Salanga, Councilor. Good morning, Israel. Councilor. Good morning to you. Okay lang siya, Action John. Happy birthday ko no kay Chef Rod Eslit, ang malakas ng panukoy. Happy birthday, Chef Rod Eslit. Kagay Councilor Salanga, nagapamatigid sa aton bugal na Action John. Pamatian kita sa isa ka konsehal. Yeah. Good morning, Councilor. Kanami ito sa imong nga Manila Bay Challenge. Ay, oo. Pwede na siya ka-proceed sa next activity. Councilor, gaano ka sa requirement, pwede ka nakasunod sa itong platform para makakomply ka na sa imong assignment. Yes. Ming Galiego copies, Shootiful. Shootiful. Thank you, Gedha. Kay Thelma Love, Ratnaleda. Good morning sa Banwa sa Isabela. Vamos, Isabela. Ang imo Banwa Action John. It's my hometown. It's my hometown. Yes. Kay Lourdes Blaser, keep safe everyone. Kay Richel Aguarance, morning Action John. And Pretty Door Lawig, wala si Sir Boy Duran ba? Sige lang, kaya ga-enjoy pa siya sa iya nga. Ambot ko nga-enjoy naman siya sa iya vacation. Kay Pinky Teruel, blessed morning. Sa kay damo problema si Trump, pamakon mo, may bago naman nga pahog to taning hilo-hilo to kay Trump. Tikinan lang ito ni Donald Trump ang president ni Action Boy. PSG na sa da. Kay Pinky Teruel, a blessed morning, Action Dorel, Action John. Watching live from Barangay Villamonte. Shout out kay sa Teruel and Divina Gracia family sa kapihan ni Nanay Tessie Teruel. Stay safe. Thank you, Ged. Or go Action John. Good morning kay Sir Edwin Pineda nga naga-monitor karon nga aga kag naga-upod sa aton via FB live streaming. Sir, good morning. Elizabeth Malaka Gamala, good morning, gorgeous Lady Dorel and Action John. Please greet our office mate Eduardo Trinilla on his birthday today. Happy birthday to you. Amo na siya gali. Otod lagi siya. No? Greetings from Municipal Trial Court, Branch 3 staff. Thanks a lot. Keep safe, everyone. God bless us all. Jenny Batelier, greet lang kay Nanay sang Cartagena, no? Joy Iskanyan Alisbo, happy birthday na naman to Hazel Monsera. Please greet, salamat. Happy birthday to you. Kenjo Montaño Prudente, good morning. Kay Sir Fernandini Quadernal Senior, araman siya Action John. Good morning, Sir Quads. Sir Quads, good morning. Yes. Good morning to you. Stand by. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may Morning Edition. Kag sa aton nga balita international na balabagan sa mga otoridad sa Amerika ang isa ka package nga nagaunod sa hilo nga rising kada ka pangalan kay US President Donald Trump antes pa man ini nakalabot sa White House. Sunod sa mga opisyal na diskubrihan ang sulat sa isa ka screening facility para sa White House mail sa nakaligad nga semana.
Naibaluan sa ginpatigan nga eksaminasyon nga unod sa envelope ang isa ka substance nga ginatawag ricin, isa ka hilo nga makitaan sa castor beans. Sa karon pa ang investigasyon sa Federal Bureau of Investigation kag ang Secret Service kung sa diin naghalin ang package kag kung may iban nga nagpadala sini gamit ang US portal system. Isa sa mga posibilidad nga gidausisa sa mga miyembro sa US law enforcement ang nagikan sa Canada ang ricin package. Naibaluan nga makahililo ang ricin kag kung matulon, mahaklo o kung ma-inject sa lawas ng tao, nagatuga ini sang pagkahilo, pagpalanuka kag internal bleeding nga magaresulta sang organ of failure. Kagkaron sa balita naman sa patag sang negosyo. Magapatuban sang dugang sa presyo sang produkto petrolyo ang mga kompanya sang langis. Ini matapos ang rollback sa presyo sa itong nakaligad nga simana. Ginaburbanta nga yara sa 60-70 centimos ang madugang sa presyo sa kada litro sang gasolina, napulo 15 centimos sa presyo sang diesel kag 50-60 centimos naman sa presyo sang kerosene. Karon nga adlaw ginapaabot nga anunsyo sa mga kompanya sang langis ang eksakto nga balor sang ipatuman nga dugang nga presyo nga mangin epektibo buwas nga adlaw Martes. Kag sa ito naman nga balita, entertainment action John, na Yes. starstruck gidya si Casey Concepcion. Ah. Kaya in fairness man bala, sino man hindi ma-starstruck kung i-greet ka ni Shakira. Shakira. Na. Ano na kaya? Di ba kanta, di ba? Shakira. Tapos siya na nagpasikat bala action John sang kanta nga Whenever, Wherever. Sige, be. Try be example na be. Hindi lang ko sure. Ako ba simple hindi mo bala ha? Kabalo ka lagi na sa... Whenever, Wherever. Amo na siya. Oo, may dance step na, di ba? We'll be together. Naman, whenever. Colombian singer ni siya Black John. Si Shakira. Kag kita ka to sa nga iladuhan ni J-Lo nga ano ganit tawag itong Super Bowl? Super Bowl. Oo. Itong grabe la performance nga duwa action dyan. Nga daw hindi kaya basta-basta do magkarabali ganyang lawas nila. Do hindi ka blang maka-imagine nga, hala, 43 years old na si Shakira. Amo sa kanya, whenever, we'll be together, I'll be there. Na mo na sa hitmaker, gin-action dyan, niya kadumuwa mo, gin-action yun. Oo, paano action niya? Whenever. Doka bongga. Sa Super Bowl, hit na sila nga doha sa Super Bowl. Oo, doha sila ni J-Lo, no? Correct man? Okay, Jennifer nakanta sila, Lopez. mga whenever, whenever, hips don't lie. Hips don't lie. Mga umamog na hips don't lie. Ano? Umamog na. Ginsawa to rin naman sa, you know naman, dancerist. Yes! Dancers ang college, di ba? Oo, College of Arts and Sciences! Go, go, go! Anong stepping song, don't hips don't lie? Ay, basta mo na siya. Sige na. Anyway, tayo na siya dyan. Greet siya bala. Greet niya si Casey. Okay. So actually, ang nag-surprise na, si Apple the App. Una-una, manibla siya dyan na issue. Manigado may relationship. Sila ni Apple the App kag ni Casey. Pero, nakita ko sa caption ni Casey, Casey, ang balya, good friend, Apple the App. Manambal yan. Sana all good your friend. Good friend. Oo. Pero, basi go. Birthday, good man galit ni Birthday Casey. ni Casey Concepcion. Tapos ging-greet siya ni Shakira. Kaya mo na nagpasalamat. Tsaka, hambal man ni Shakira nga, salamat kunubla sa pagpamati. Bala ko na ni Casey. Kaya idol-idol, gana ni Casey siya Shakira. Okay. Sana all. Di ba siya na-shock ka nag-greet si mama siya? Sino? Si Sharon? Dito siya Wala ba na-shock. Kay Shakira. Kay Shakira siya Hindi siya kay na-shock. Sharon. Basta pa lang di dasun mag-south si Sharon Cuneta or magkanta sa whenever. Sige lang, actually dyan Sige lang. Kabay pa nga, ang buta ko in good terms naman sila sa Bong. Hopefully. Medyo, guys. Medyo, sila diba? Anyway, It's another news. Yeah. Another news. Sa sports, nagretiro na sa hampang sa Philippine Basketball Association ng PBA si PBA veteran Sonny Thos. Sunod kay Alaska Team Manager Dicky Beckman, mas gan pa kamaayo nga magretiro ni Thos matapos nga nagtapos ng iya kontrata sa team sa atong Agosto. Sa atong Agosto man ginbolgar ni Alaska coach Jeffrey Cariaso nga ginako sa iya ni Thos nga hindi ini sigurado kung mag-renew siya sa iya kontrata.
Dano pa kung tanis sini nga maghampang sa 45th season ng All-Filipino Cup ng PBA, apang bangod sa COVID-19 pandemic, nagdesisyon na ini nga magretiro. Titos ang gindeklarar nga most valuable players ng Alaska sa itong 2013 nga PBA Commissioners Cup. Balita Espesyal! Alright! Energy! Here we go! Happy birthday to you! Yan. Sino na kadamog yan sa my birthday? Damo, may Aksyon John, birthday. dali lang gid. Kay kagina, sa Facebook Live talang to bation. So, subong, i-greet na siya liwat. Ang ginapag-greet ni Mother Wilma. Okay. Anyway, good morning man kay Senya Chorima. Gapo mo, good morning. Senny, good morning. Good morning, Sen. Si Mother Wilma, ginapag-greet niya Action John, si Nonong Antupina, kag Pinggot Waper. Subong adlaw, happy birthday! Happy birthday to you! Yes, dako ginibalayran ni Mother Wilma. Ginibalayran, sakol. Simple naman ang mga bayad, sakol na. Kabalo na siya. Kabalo. Valenciana or ano to ganito ligad? Baked man? Aba, ikaw to ya? Ano siya ko nung subok siya dyan? Subok lugaw. To ko nung timing, nag-aulan. Thank you in advance, Mother Wilma. Yes. Sige, diri kita na sa ato nga balita special kay Man Action dyan. Basi ma-overtime naman kita. Pero ang balita special, doon mo na sa theme song. Ano na siya? Ang magtanim ay di biro. Magsasaka na na Action dyan. Saka mo na sa bala, Hindi ako ba? Ano ba na? Ano lang, ano ko noon ng music lang, ikaw makanta. Ay, gali. Perte na. Doon mo na siya, no? So, bus pa mo po. Aba! So, sa ato nyo balita special, ari mga 7 kasahi or 7 types of plantita. Okay. So, credits to Travel Negros, nakuha ko na sa ilang page. So, una, ang ginatawag nga da Caladium tita. Caladium, di ba, ang badyang, no? Yes. Nangin issue pa na. Yes. Halos, ang Caladium tita, kung action dyan, halos tanan yung varieties ang Caladium, may ara siya! Ito, Ang siyang Caladium tita, tawag. Mga 7 types of plantita. Okay. So, ikadua, gabay and sell siya sang Caladium. Caladium. Kag daw pati badyang, kagabi baklon mo. Actually, ang badyang nag-trending na gani. So, ang gabi na lang gid ang wala, no? Pero dugay-dugay, ang gabi, action dyan, namit na bala ano na gani, ang gabi. Lutuon. Oo, butangan sanggata. Kag may, bagungon, correct? Yes. Oo, sige. So, muna siya, action dyan, ang una, ha? Ang Caladium tita. Ang ikadua, action dyan, ang damay kaya nga tita. Ini ko nung damay kaya nga tita. Ang una, amo to siya ang ginaluto, Ged. Ano na sa gani? Ang ginasabi mo? Caladium tita. Amo na siya ginaluto. Waldi. Wala. Abi ko na siya ginaluto. Sige, go ahead. Ang next, ang ginistoryahan tariya ang 7 types of plantita, ha? Oo. So, ang next, damay kaya tita. Ang ini ko nung damay kaya tita, may collection sila kuno sa mga monstera or philodendron. Ang monstera siya dyan, green na siya nga, gin-search ko to agina mo. Basta, nang tanom na siya nga, sa mga plantita, nakabalo na sila kung ano na. Okay. Kag, ang kwarta ya kuno sa tanom lang kadto. So, Grabe, sila no? niya mga damay kaya tita. Kag, kada kuno makakita sang namin nga tanom sa barter groups, deal dayon. So, ang tawag, kung amo ka na from nga the word itself, may kaya. Yes, oo. So, kung amo ka na nga tita, ako amo ka na nga tita, kung ano na yung attitude, meaning, damay kaya tita ka. Damay kaya tita. So, next, the green tita. The green tita. Ang green tita, action dyan, biskan ano na lang nga tanong, mapatubo mo. Okay. Tapos, gapamuhi ang tanong, biskan pabayaan mo. Biskan ihabuy mo, gamuhi, Japo. Grabe, no? Kung gagado ka, guro imo kuro kamot, guro do bala do. Ang naman yung mabugnaw. Mabugnaw. Green-handed. Tsakto ang green-handed. Kasi Green-handed. pala hindi mo. Bugnaw imo kamot sa mga tanom. Kaya meron iba na magtanom sa action dyan, kakapatay, gidya. Green, si Aksyon Henry, may green thumb. Green thumb. Green thumb, galit, green-handed. So, mga green thumb persons, sila Oo. niya mga mahilig, kung magtanom sila, Gatubo. kasagad sa ila, gabisan sa ngalang, or di ba? No? Bongga, sa ngalang, no? Gatubo. Ano gani ang stem lang, doon, tapos itanom pero may nila. aram gitanom nga muna. Oo. Pero may araman niya dapat may gamot, gid. Okay, oo. So, next action dyan, ang kuripot niya tita. Ang ini naman ko ng kuripot tita, ang iya ko na tanong, puros
pinangayuan. Ah. O hindi pinangayuan, hinatagan. Pinayan sa tubad balay. Yes, correct. Tapos, kita man ka kuripot ang iyang nga mga masitira na bala, mga pots, DIY, gina-recycle yan. Okay, pwede So, man in na siya. fairness, ano man na gani, do ka wise man na gani action dyan. Kay ka mahal, nagmahal bala ang mga pots, in Sa hunay, fairness. pwede mo na mabugnot sa may kilid-kilid. Oo, subong yan, nagmahal na gid. Pero inang mga ano na gani nga tita, hambal mo bago lang, mga Ang kuripot nga tita, oo. resourceful man sila eh. Of course. Pwede man na example, may ara kada nga daan nga sulodlan ka tubig sa inyo balay, no? Pwede mo na out doon, pwede mo na butangan sang bulak Style ang dayo. Oo, di ba? Design. Perfect. Ang next, the expertita naman action dyan. Hindi ko ng mga expertita, kabalo ni sila sa mga ngalan sang tanom, pati scientific name. Oo. Kag kabalo sang proper care sang plants, kag kabalo sang benefits sang kada plants. Kay kada Okay. plants may May benefits. Di ba kita mo na mayara gani nga kung computer shop ginabutangan sa matanom nga mo na kay Oo. para hindi ang ano bala ang Ako ang namin mo may ara silang ideas kung anong pinakamayo nga tanong. Yes, so okay. kabalugin sila ya sa tanan nga sahi isang tanom action John. Correct Oo. man? Yes. So next ang mga indoor titas. Ang balay kag kwarto ni nila kuno puno sang tanom. Kag mahilig sa succulents, kag mahilig man sa indoor plants action John. So ang tawag ni sa ila mga indoor tita. Okay. Kag ang number 7, ang the trying hard tita. Hindi naman the trying hard tita, feeling mga plantita ni sila, pero pirmi lang kakapatyan tanom. Di ba? Especially subong nga pandemic, Oo. hindi man siya hilig sa tanom. Pero gulpi lang siya willing na siya magtanom-tanom, Oo. pero kakapatay man. So ang tawag na sa iya, the trying hard tita. Pero ang amo Tapos na ba sa lang? snake plant nga sa kilid dalan gatubo lang na yan. Oo. Sa snake plant itanong niya patay Patay pagyapon. Japo. Pero ano na vlog ka-depress na ba sila? Sa tanom Sila. lang? Oo. Example, ang tao nga may ginabantayan o ginalagaan nga tanom, once mapatay ang tanom, do ka-depress, manas do mapatay man na sila. Pero sa ido, subong, amo na nagkakatabo. Pero may kulang, wala day di bugnot tita. Ano ba makita sa sandalan, bugnot ba din? O may kita na sa go sandalan, may motor. May nag-trending na production dyan. Gani man. Nag-motor to saya. Oo. Tapos ginhapit yung tanom. Kadanom, paghapit ka ba tanom, super kuha. Sa di palili pa sa palibot. Kung may ara, kung wala. Gali kami CCTV. CCTV. Ang pinakalahain, kay pagbugnot ya, ang motor na tumok, kaguro ang ano. Amo na sa ila ng dipugnot, tita. Na kung may makitaan sa kinidalan. So 8 na ka-8 na siya. Okay, 8 na siya. Dibugnot, tita, no? Sa dibugnot, tita. Ano ya, ang disuyaan, tita. Anong gisuyaan? Para malagang, ano mo na sa tanong mo, man. Hindi ko siya magtubo. Suyaan niya, tita. Amo na. So, may ara na mo, nga kung siya may ginatanom, makita niya iba nagatanom, mabasa nga do gini-downgrade yung tanom sa iba. Oo. Alaw, ay, kon to ya, nami to ya. Suyaan niya, tita. Oo. Amo na siya. Sige, sugbunta na. Gin baka ko to sa mambukal, may ano to ya, may sulfur. Amo nagkakarapatay, imo kay kalain sa imo kamot. Ala kala, Amo mo na. Oo, amo na imo tanong kakarapatay kilang tawa bala imo kamot. Pero diin ka da nga tita. Diin ko dampi to man. So may mahilig sa succulents. Wow. Amo na ako niya. Mga succulents. Tama ko kahilig sang cactus pag ginabalahaw. Nagkatuslok Ibutang ko sa ka na, salakyan, ay. ligat. Amo to ko nang tuslok, amo ni ko nang na-damage ako kamot. Wow! Na-damage! Na-damage! Ginbutang ko sa salakyan, action dyan, nalimtan ko, nagkuyos. Nagkuyos. Pero nagbalik siya, ko lang siya. Amo nang namin sa mga cactus, kaya hindi siya dasig mapatay. Okay. Kita mo siya tubig sa sulod. So, plantita, kagali. Light lang. Kasi si mama sila filler na karon. Hindi, ano ka na lang, planti. Wala ka pa. Kaya hindi pa ako titita. Naku bala. Pero maplantita, kita karon sa schedule. Yes. So enough na siya kung nag-eat. Aksyon Balita Morning Edition. Sabi ng mga ka-action John, hindi na sila maisa-isa. Good Gani. morning, mga ka-action. Good morning kay Renzo Martinez. Basi malipathan. Si si Mari Ivancia, koliktita siya. Kolikita? Ano na siya? Ipa-explain ka lang kala sa'yo. PM ta siya. Sige, good morning! Kay Trexie Boseo, action dyan, ang ga-idol, ginibla sa imo. I-greet siya, action dyan. Good morning, Texie Ibuseo. Sige. Good morning sa inyo, tanan. Sige, si Ma'am Vanessa Mayo, siya sa Super Bowl. Okay. Nag-attend man siya. Sige, thank you, mga ka-action!
Aksyon Radio Philippines Standard Time last 7:58. Kag inyo nabatian na nagapanguna nga mga balita lokal, national, international, sports, artista kag balita espesyal. Diri sa Aksyon Balita Morning Edition karon nga adlaw Lunes kita Setyembre 21, 2020. Mga ka-Aksyon, 95 days na lang antes ang adlaw sang Pasko kag 102 days na lang antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Hotline o kay Aksyon Art Tayupon. Sa liwat kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Kabat. Kag Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.